Sa number 3, Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang ginaduso nga mangin presidente sa Negros Association of Chief Executives o CUN-ACE. Si Escalante sa karon ang pinaka-senior sa mga bago nagpungkong alkalde matapos ang 2025 elections. Yara na siya sa iya last term pero sadto pa nakaserbe na siya alkalde sa Cadiz sa sulod man sang 3 ka termino. Wala pa man siya makadesisyon pero iya ginsiling nga mahuya man siya magpamalibad sa mga nagaduso sa iya. Sa Biyernes, magasapol ang mga alkalde sa probinsya para diri. Mga 17 tubtob 18 sa 31 ka-alkalde sa Negros Occidental, sino kay Escalante, ang katapos ang UNEGA. Ang nabilin katapos ang Love Negros, kasubong man, mga independent. Nagapabilin man ang coalition sang Love Negros kag UNEGA. Si Escalante, ang Secretary General sang UNEGA. Si Anay Victoria City Mayor kagkaron 3rd District Congressman Javier Miguel Benitez ang nagserbe o kung nagserbe nga presidente sang Negros ACE. Akong pinaka-senior na mayor. No, I'm on my last term, on my second sem. So ginaduso ka sang iban? Ginaduso ko sang iban, no, na it's about time. Will you take it? We will see. Wala mo ako ka-decide. Pero hindi laban-laban. Siguro mahuyaman ko. Pero decidean pa na siya mayor sang Love kag Unega, hindi na. May coalition, merger gyapon.